Yes, good morning naliwat mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Kay Alex Fuentes dira maayong aga sa kay Fane Lahirera. Good morning. Liza Joy Ilon Amoroso, kay Sol Lama Barnatsa, kay Ana Sinoro. Good morning. Kagay Noy Erwin Dicatoria Gonzales, maayong agaman. Kay Joel De Tumal, good morning. Maayong aga gyapon dira sa kay Miss Jinky De Alagdon, kag Ma'am Vanessa Mayo, Dr. Matt Mayo, good morning to you, no? Kag dira sa kay Juan Bol Gallo, kag Alma Alvarez Gallo sa Las Vegas, Nevada. Rumel Gallo, good morning man sa imo dira, no? Kag Jack Pinungan, maayong aga. Jason Alegria sa Camela Homes. Lida Doliantes, good morning kuno sa buong Bacolod, no? Good morning man sa imo dira. Lida Doliantes. Bia Jonathan, maayong aga. Kay Dennis Richard Tibor Roma, good morning man. Sa kay pare ko Arlene Bueroma, happy birthday sa imo pare. Kapitan Arlene Buerom, good morning and happy birthday. Ang panamyaw mismo sa kay kumare ko, Jean Buerom. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, kay Verdi Coloso, good morning man. Ma'am Lily King, maayong aga dira sa imo sa London, no? Sakay si Miss Yvonne Busser guro ato na sa Germany, nakabalik na ay, no? Ato na guro nakabalik na sa Germany si Miss Yvonne Busser. Good morning dira sa imo, no? Sakay Shirley Tadi dira naman sa New York, maayong aga. Sa aton nga mga ka-aksyon dira sa Barangay Handumanan, dira sa Hutuda bla. Handumanan United Tricycle and Drivers Association, ha? Good morning na sa inyo sa mga katapusang Hutuda. Dira man sa Barangay Kabog, kay Kapitan Jojo Malayang dira, good morning. Si kamigo ko Kapitan Jojo Ortilio, good morning man sa imo kap, no? Kag kay Kapitan Bob Asan, ang aga. Sa kay Kapitan Strong Bravo, good morning. Kag kay Kapitan Alcantara, no, maayong aga dira sa inyo. Kag subong man sa kay Melissa Montinola dira sa may Barangay Saga sa Bago City, no? Sa tanan ko nga mga kuandira, mga friends sa Bago City, good morning, no? Sa kay Imelda Milievo Presyon, Emmy, good morning sa imo. Mo nag-file manggalis Emmy kahapon, no? Sige basta mayo lang tinutuyo, basta mayo ang plano kag tinutuyo sa pagpadalagan, go. Kuya masiling kuya, go. Kay amo na siyang kwan amo na siya ang rason niya nga gapadalagan kita is para sa kayuhan sang pumuluyo, no? Hindi para sa aton personal nga kayuhan. Roberto Caraballo nan aras laho sa Handumanan. Ay, member nila galing na aksidente sa Lacson, Burgos. Atong si Dalumpines, brato mo, no? Itong nagligad nga adlaw lang. Okay. Usto kaya itong tricycle taga Handumanan ato, no? Sige. Sa kay Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning man sa imo, no? Ay, nano inyo nga may kuha na di ya. Maayong aga man sa imo dira sa kay Enrique Caballo Subaldo Jr., no? Sa kay Gracia Hareta sa Silay City, no? Mga taga Silay dira, good morning gid sa inyo sa tanan dira nga mga barangay sa Silay, no? Sa aton dira nga mga ka-aksyon, no? Sa Talisay,
maing aga man, no? Mga kaaksyon naton sa siyudad sa Talisay, no? Sa kay Leo Talaban, good morning man. Sige, ginapag-greet man ni Teresa Linaha Kayaw, si pari niya Arlene Buerom. Oo, happy birthday karon nga adlaw, no? Happy birthday duwan. Sa tanan nga may mga birthday, good morning sa inyo kag happy birthday anyo. JM Mabuting Kabando. Sa kay Eric Fernandez, good morning man. Kay Fernie Espanyola, sa Barangay Lukutan, Cabancalan City. Jesselyn Andrada Tiangson, watching from Mansilingan. Sige, standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia nga nagpasugot si Congressman Greg Gasataya. O kung sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, opisyal na nga ginapakilala sa ang bugos nga line-up sa Grupo Progreso para sa 2022 elections. Si Mayor Evilio Leonardia kag Vice Mayor Elcid Familiaran ang liwat magapapili sa ilay katatlo kag katapusan nga termino bilang alkalde kag vice-alkalde. Sa Grupo Progreso, anom ka mga incumbent ang liwat magapapili bilang konsehal. Lakip na Sunday Councilors Archie Ibaribar, Carl Lopez, Renesito Novaro, Dindo Ramos, Cindy Rojas kag Israel Salanga. Magapapili man si Anay City Administrator M. Ang kag Marlon Solidum bilang konsehal. May 4 ka bagong miyembro ang GP sa pagkakonsehal. Lakip na Sunday Kagawad Jonathan Diaz ang Barangay 18, Anay Sineco President Ed Guillem, IT expert Kashmir Montalvo nga anak ni Anay Mayor Jose Yulo Montalvo Jr., kag Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sang Bacolod Emergency Operations Center. I can say that here today, Grupo Progreso is presenting to you a team which we can call a perfect combination. Nag-resign ang duha ka appointees ni Bacolod Mayor Villie Leonardia bago magapapili konsehal sa siyudad sa Bacolod sa 2022 elections. Inihamos na City Administrator M. Ang kag Basiwa Board of Director Dr. Chris Sorongon nga kabahin sa line-up sa Grupo Progreso sa masunod nga pinili ay. Sunod kay Leonardia, si Attorney Alin Luv Dignadis ang nagaserbe karon nga officer in charge city administrator pero iya i-rekomendar sa sangguniang panglusod si Attorney Edward Joseph Quansing sa among nga posisyon. Si Dignadise ang nagaserbe karon nga assistant administrator samtang si Quansing ang secretary to the mayor. Sa alkalde magapabilin si Ang bilang executive director sa Bacolod Emergency Operations Center kag coordinator sa COVID Vaccination Council kag si Sorongon bilang deputy for medical sa Bacolod EOC. Ginpatag ni Leonardia nga hindi lamang government function ng EOC kundi teamwork sa pribado kag public sector. Samtang ginpahayag ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia nga nagpasugot si Congressman Greg Gasataya nga ilaki pang iyang litrato sa tarpaulin sang Grupo Progreso kadungan sa pag-anunsyo sang line-up sang partido sa masunod nga piniliay. Ini sa piyak sang palayag ni Gasataya nga magapabilin ini nga neutral candidate sa 2022 elections. Sa press conference ginpahayag ni Leonardia nga base sa ilang kasugdan sang kongresista, ginpahayag ni Leonardia nga ako na magapabilin ini nga neutral tubtob sa eleksyon kag wala sang i-endorse nga kandidato sa pagkaalkalde. Suno kay Leonardia, tunga-tunga sa Setyembre tuig 2021, sang nag-istoryahanay sila personal ni Gasataya nga nagpatag nga mangin neutral ini sa piniliay. Apang ginakabig sa gyapon ni Leonardia si Gasataya nga kabahin sang pamilya sang Grupo Progreso.
ang Grupo Progreso kag Team Asenso ang pareho nga wala sang kongresista sa 2022. Si anay Congressman Albi Benitez nga nagapapili alkalde sa Bacolod ang una nga nagpahayag nga iya pagasuportahan ang kandidatura ni Gasataya. Samtang gipahayag ni Gasataya nga nagapasalamat siya sa palayag ni anay Congressman Albi Benitez kag ni Lordia kag nagalaom nga magapadayon ang tanan sa pagtrabaho para sa kayuhan sa mapumuluyo sang siyudad. Nagsaylo si Mayor Evilio Linardia sa Nationalista Party kun NP, humalin sa Nationalist People's Coalition kun NPC. Sino ka Linardia, siya ang pasyal nga kandidato sa NP sa pagkaalkalde sa Bacolod. Ginpahay ni Linardia, 3 ka partido ang ginalakipan sa mga kandidato sa Grupo Progreso. Sunod sa alkalde, si Marlon Solidum ang magapabilin sa NPC, si Councilor Baribar ang PROMD o Progressive Movement for the Devolution of Initiatives, kag ang iban nga miyembro sa partido lakip na siya kag si Vice Mayor Elcid Familiara ng NP. Ginpahagi ni Linardia nga nakaistorya na ini sa mga pasyal sa NPC lakip na kay NPC President Senator Vicente Soto III angod sa political circumstance sa Bacolod. I can say that here today, Grupo Progreso is present. 3 kami kapartido gyapon. Marlon will stay as NPC. Then si Councilor Archie Baribar has a kona sa PROMD because he is from Manny Pacquiao. The rest of us, including the Vice Mayor, are going to file as Nationalista Party. Si Bacolod City Mayor Bing Linardia. Sa ibang pa natin nga balita, lokal nag-file sa Certificate of Candidacy sa Comelec Provincial Office ang isa ka 50 anyos nga balo bilang gobernador sa Negros Occidental sa 2022 nga eleksyon. Ini siyang ginkilala kay Maria Socorro Sibulan Okada sang Oriarte Subdivision, siyudad sang La Carlota. Launa 55 kahapon sang hapon sa iniya mag-file sang COC bilang independent candidate. Suno kay Okada, madugay na kuntani siya nga nagaplano sa pagpapili sa pagka-gobernador apang subong lamang natigayon. Adlaw sang Martes, nag-file man sang COC sa pagka-vice-gobernador si John Ray Gargarita sang Binalbangan. Ang re-electionist nga sanday Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer ang una na nga nag-file sang COC sa nagligad nga Oktubre 1. Sa katapusan nga balita, lokal, liwat naman nga nagbalik sa pagpapili bilang kongresista sa ikaduhang nga distrito sa Negros Occidental. Si Alfredo Marañon III, hindi matapos mag-file sa Certificate of Candidacy sa Commission on Election Provincial Office kahapon sang hapon sa idalom sang National Unity Party United Negros Alliance. Si Marañon ang subong nagaserbe bilang alkalde sa siyudad sa Sagay sa katapusan nga termino. Nag-upod siya sa pag-file sang COC sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial. Si Sagay City Vice Mayor Narwin Havelosa nga may katapusan naman nga termino bilang vice-alkalde sa siyudad. Suno kay Marañon, si Havelosa ang magabulos siya sa pagkakandidato bilang alkalde sa Sagay. Samtang si 2nd District Congressman Leo Rafael Cueva mo naman ang running mate sini bilang vice-alkalde. Duterte nagpagawa memorandum nga nagadumili sa iya gabinete nga magtambong sa hearing sa Senado. Samtang subsidy sa sektor sang public transportation ginatun-an karon sang Department of Energy. Ang detalye sa mga balita lokal o national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod ng mensahe.
radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balag. Sa kay Ray Barrioga, good morning. Kay Lerna Regala, watching from Celine Homes, Fortune Town. Greet lang, Regala family sa Puno Pandan. Sa kay Remia Garcia, good morning man. Lester Ray Benitez, Roberto Caraballo. Todo suporta sa kay attorney. Sige. Di sa aton nga kwan, sa aton di nga FB sa comment naton if possible, di kawan talang ang mga politika kay hindi ta mag-cater sa mga politika kay sa inyo na lang na ya, if possible, mga kung malikawan naton, okay? Homa Lumena kag kay Roland Dibar Santillana. Good morning man. Kay Kagawad Timay kag Monet Lobaton sa kag Gina Clavesillas. Good morning man sa akong friend na kay Nancy Clavel Alvarado Discutido. Kada mo si mo gid friend to. Friendship ko na yan. Abi pa falto sang COC. Ipatawag ko pa karon si Action Bernie Bla kay tipunon. Siya guro gid duty to ay. Oo, maka-off sa karon, makatipon-tipon, tawa karon istoryahanta ko na i-file ko buwas Kadtuan niya kadigani karon. Hasta pa man buwas. Tanawon tang opinion abi niya kuan ni Action Bernie be. Bilyakanas kung anong opinion niya, no? Nati anong akon sinada pre, mamo na din mangkot sa mo ting ako anong akon sinada kung mag-file ka. Wala lang Wala lang yan. Basi kadamo posisyon nga pwede ko maka-file mo, di ba? Pwede man ko ka-file congressman. Pwede Di ba? Pwede gani president. Kalayo. Tuyo dito kagidyan pa Manila. Araplite. Pa Manila kagidyan ka mag-file to. Usik na chimpo yan. Usik sa chimpo, usik sa... Sige lang kay... I-declare ka lang yapon, nuisance Research candidate. candidate. Pero malay mo ya. Basta kibuton mo kami sa salen mo ha. May capacity kagaling si Ray Barrioga niya, Sir Boy, naka-file ka na si OC mo. Ginakuan ko pa subong, gina-finalize ko pa. Sa DSB ni siya ay para ara ka mo sure ball. Sa gina- pamilya pala na ni Ma'am Jinky Dilagdon. Sos. Winner ka na. Laban. Te. Ginakuan ko na, ano pa nang sinigan ni ay ginatunan ang tanan. Ginabinag-binag kag ginatanaw ang posibilidad. Basta na lang buwas ay remind ta ka. Sa imo abi anong posisyon nga namit daganan ko. Des makulod After mo sang MSG, pwede ka na. Pwede ka na ano ba nga posisyon Galing ng maka-file ko man? Action boy for councilor ko naman ni Via Jonathan. Councilor. Oo. Okay. Sa Bacolod. Tapo, kung buligan niya ka din kampanya, tanan niya nga puding kang nga binangkal, may sticker nga tsura mo. Grabe na. Hindi man mga Pwede sticker, kundi nga ang binangkal. Gid-carve, gid ya. Hindi, ang binangkal, putso na siya. Tapos, Ang putso sa muna na siya ang akon nga ngalan. abi ko ang binangkal, i-carve imo tsura. Bongga. Ay, laban. Tapos ipa-frame na lang dahil. Okay, gid kung diri sa DSB ko no. Ang baliwang Jinky, yes, gid ko no. Te, wala piyo na. Tiway pa ko ka-transfer sa akon nga voters to. Wala pa. Ay pa ko sa Bacolod.
Ay, hindi ka nagkingagaw, no? Diri lang ko anay sa Bacolod. Sige, sa Bacolod lang nanay. Ma'am Ah, Jinky, pasayload. Sa October 11, pasayload eh. Ang mga mga pamilya. may sugod sa October 9, may kuha naman mo. 11. Kay 9 Sunday na 11. Away registration kon kuan. Hambali Comelec Guanzon, 11 na start. Hasta sa Hmm. 31. Dera kalawig naman sa chimpon. Yung basi magpinagutok. Nang lawig pa man sa 28 lang ko. Yes, pa man sa 31 ano. Oo. 29 guro or 30 makakuanta, makaparistro. Oo. Pwede ah. Good morning, Danay Action Boy, kay Sir Jason Tupas. Kanami, kano sa aton uniform, nagatanaw gid siya. Thank you so much, SB Tupas. Madlagan siya, Mayor? Hindi ah. Oh. Ambal mo tanay, masakay siya pero hindi pila pagka mayor ah. Hindi siya maabi ko na Ako Mayor. man gyapon ah. Okay. Yes. Kay daw si sinundan ganing madlagan sa Inubaan. Inubaan man si Reliquias. Hindi ko ka familiar. Si Daf mo, Daf Reliquias kag nang si naglagan man sang last election bala. Nga kapitan dira sa inablang sakop yung blang ang barangay nga barangay dagan yan ni Wala pa di sa kano. Comment tayo. lipat to sa Chat naglagan. bala dayon sang sabat. Standby na sa aton nga mga balita national. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:34, detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpagwa sang memorandum si Presidente Rodrigo Duterte nga nagadumili sa mga opisyal sang gabinete nga magtambong sa hearing sa Senado angot sa overpriced nga pandemic supplies gikan sa Pharmaleaf Pharmaceuticals Corporation sang nakaligad nga tuig. Sa memorandum ginpahayag ni Executive Secretary Salvador Mijaldea nga hindi lamang mga cabinet secretaries ang sakop sa kundi tanan nga empleyado sang Executive Department ang ginadumilian nga magtambong sa Senate Blue Ribbon Committee nga hearing nga ginapamunuan ni Senator Richard Gordon nga halos nagdugay na sang 2 ka bulan. Sa iya nga Talk to the People, ginpahayag ni Duterte nga hindi dapat ginatugutan ang pagpambastos sa ginapatigan nga hearing sang komitiba. So, liwat nga mencionar sa presidente nga kung may nagakaigo nga ebidensya si Gordon batok sa Pharmaleaf, dapat magpasaka na lang inisang kaso sa korte.
Nagapati naman si Justice Secretary Minardo Guevara nga tuyo sang memorandum ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagapugong sa pagtambong sa mga executive officials sa investigasyon sa Senado. Amo nga'y protesta ang pamaagi sang Blue Ribbon Committee sa pagpatiyan sang inquiry kay intensyon nga kontrahon ang trabaho sang Kongreso. Inireaksyon ni Guevara sang ipamangkot ni Senate Minority Leader Franklin Drilon angot sa memorandum, kadungan naman sa budget hearings ng Justice Department sa Senado. Una diri makapila ng kabeses nakabato ng Senado, partikular si Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon sa pagkamalaot gikan sa presidente tungod sa nagapadani nga investigasyon sa nagakontrobersyal nga ginaligar overpriced nga COVID-19 supply. Mahimo lamang mapatuman ang restriksyon sa mga tao nga wala pa nakapabakuna batok sa COVID-19 kung ang supply sang bakuna bastante na agon maakomodar ang tanan. Ini ang reaksyon ni Labor Secretary Silvestre Bello III kasunod sa pangabay sa nagalain nga grupo sa mga negosyante kag industriya nga limitahan ang giho sang wala pa na makunahan nga mga individual kadungan sa panawagan sa gobyerno nga pabaskugon ang mass vaccination efforts. Ginisister ni Bello nga kulang pang supply sa bakuna sa Pilipinas kag hindi pa ining panahon sang nasambit nga proposal. Ginatuna na sang Department of Energy nga maghatag sang subsidiya sa sektor sang pampubliko nga transportasyon agod mapamagan ang epekto sa mataas nga presyo sang langis sa pangkalibutanon nga merkado. Iningin pahay ni Attorney Rino Abad, Director sa DOE Oil Industry Management Bureau sa DIN, ginakonsiderar na ang paghatag sang subsidiya matapos nga nagsaka sa $81 kada bariles ang presyo sang langis. Ginklaro man ni Abad ang cash assistance kinanglan pa ipaathag sa Kongreso para sa alokasyon sang pondo. Nag-file na sa Certificate of Candidacy ang Anay Defense Secretary nga si Norberto Gonzales nga magapapili bilang presidente sa 2022 nga eleksyon. Si Gonzales nga nagserbi nga National Security Advisor sa idalom sang Arroyo Administration, magapapili sa idalom sang Partido Demokratiko Sosyalista ng Pilipinas. Isa sa tinutuyo ni Gonzales sa pagpapili amo ang pagbago sa isang sistema sa politika sa Pilipinas nga base sa eksperyensya amo ang pinakaimportante sa pagdumalas ng gobyerno. Ginaragway naman ni Gonzales sa kaugalingon bilang isa ka social democrat. Sa katapusan nga balita national, maga-desisyon pa sanday Senator Panfilo Lacson kag Senate President Vicente Soto III para sa ila senatorial slate sa 2022 nga national elections kag target nga makapagwa sang final line-up pagkatapos sa Oktubre 8 kung matapos na ang filing sang COC. Suno kay Soto, dako ang hangkat sa ila pagpalipot sa ila listahan kasunod nga may 14 sila kag ginakonsiderar nga aspiring senators. Nagguang pahay ni Soto matapos ginpamangkot si Lacson angod sa ila senatorial pick kasunod sang una nila nga anunsyo nga may duha sila kag newcomers sa politika nga ginakonsiderar bilang surprise bets. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Morning dira sa kay Charo Bendanilio Court dira sa Wisconsin. Oo, gali si Ma'am, ano? Charo. Oo, Charo Santos. Charo Bendanilio Court. Yes, Good morning dira sa imo Charo. Oo, good morning, Kag kay Ma'am. Terry ang iyang husband. Court. Okay. Ano galan gani? Terry. Gali, Terry. Terry Court. Yes. Good morning, man. Kay kumpare, via Jonathan, Mami Ems, maupod kami dira sa imo lugar, mga panya kami. Ni President Dennis, sa imo padalaga. Oh. Dopiyo, naging recreo, wow. Sa Pontevedra. Yung sa Batman si M sa boso niya na next time na lang kay sakit patuhod ko. Di pa siya kuno padlagan, kay sakit pang tuhod niya. Yes. George Gargasiran, dalaga ng takuno sa panaad. Oo. Buti sila, bukas ng panaad. Ha? Bukas ng panaad. Bukas na guro Good morning, Dana Action Boy. Nagapamati. Gayad kay nagatanaw aga pa. Lieutenant Abigail Donasco. Thanks for watching. And of course, sa akon kilala dira kay Yamaha. Good morning. Yamaha. Yamaha. Sa kay Leo Talaban dira sa may La Castellana, good morning. Ara kami da sa nagliga, duay ta kagitaray, no? Din kaya na Wala ko kabalo kundi si tiyato sa mga Hanoy ni siya to ari kami sa piyakya sa mga Mandayaw. Ah, Nan. Nami to kuan sang ilang glamping. glamping. Sa domain, no? Domain. Oo, glamping nami to. Pinasosyal nga kwan. Camping. Glamorous. Yes. Camping with glamour. Si Mamert dira, Martir, good morning sa imo. Muna kamon nga tour guide. Sino to? Si Mamert. Mamert. Oo. Mamert Martir. Yes. Kag si kuan si Remuel Laho. Sa in charge sang kuan. Secretary Assistant na ni Mayor Maymay nga among in charge sang tourism Sa dira. imo. Sang Ay, tourism. sabi ko, save. Oh, hindi man sa ako ni in charge Sabi to, sakay Kapitan Susan Nakayama dira kagawad subong sa Nature's Cafe. Tag-iya sang Nature's Cafe. Wow. Kilala ko na si Kapitan Susan halin pa sang kapitan isa sa kwanda Sa ano kaniya barangay man Kabagnaan, subong niya dito mo siya gyapon. kagawad. Ay, perfect. Tapos na term mo, no? Good morning dira. Mayor May, good morning sa imo Good dira. morning, Mayor Mai. Di na to. Tuhod pa ko nagkadlaw, abi ko sure na. Sakay dinatato Rufino Era Gabino sa Handumanan. Good morning. Ma'am Elizabeth Malaka Gambala. Sakay Chris Caripol Javier Tanatan. From San Enrique. Ma-visit naman sa kuno di sa station Wow. Sige, no Visit lang problem. di, Visit lang di Robert Roma, good morning man. Lito Dayap, Tata Gary, Ray Paduano, watching gyapon sa Tagig. Tamyaw niya yung asawa sa La Granja, kag siya pamilya sa Saravia. Walang oso herbs. Ha? Anong walang? Walang also herbs. Din ko nung sa light sang kumilik ang mag-open, mag-resume sa Wi-Fi, no? Wala pa sila kapagwa. Wi-Fi sila kapagwa. Pero kung wala sila ipagwa, tayo sa kumilik office Oo. Or basi dito sila gyapon sa Lasal. Tanawon tayo, may mga kapagwa, wala no? pa man Kay busy pa subong kwan mo. Busy pa sa filing COC. kasi COC. Oo.
Si Tata Gary, good morning ko na siya mga uto dira sa Bacolod guys sa Kando ni. Yes. Ma'am Elizabeth Malakagamala, good morning. Si James Bocavio Sr. from Canada. Good morning man sa imo dira sa Canada. Si Alfred Alcantara, Alcantara raman sa Canada. Good morning man dira sa imo. Pero minsan siya monitor eh. Good morning. Na wala siya ka-comment. Wala siya ka-comment. Sige. Kag sa pamilya Villarosa, kay Father Siloy, sa pamilya Villarosa, condolence gid no, nagkaliwan si Mamang no, iyang mama bla. At daw karon na to kay kuan man to na cremate bala so daw karon may dalan nga daw ano nga ni panawag ni ay nang basta daw i-plaster sa isa ka simbahan di sa barangay Talok Okay. So karon to so condolence na sa pamilya Villarosa no. Sige. Si Maninoy Juan Bulgalia, daw wala ka-send sang picture ko nga sa TV. Sako siguro. Sako na sila kay sako na sila sa buta mapuli na di sa ako mag-eleksyon ha. Puli guro Na para Sun tuig pa man to? Okay, mapuli man di sila kay ma-anniversary na sila ni Madam Alma mo. Anniversary sila. Happy anniversary. Hindi ka mo dungan sang birthday mo kag sa anniversary nila? Anong anniversary nila? No, March 29. I thought. No, muna ilang anniversary daw dungan ka mo sa birthday. Iti dito na lang kayo makiselebrate. Or sila maka-celebrate sa imo. Ako yung makiselebrate sila. Kay duwa sila. Ako kalisa lang ko yan. Ti probungga yang imo yung birthday celebration. Kay damo mga donations. Happy birthday sa magulang ni Michelle Sayo Gimiroy nga si Erwin Sayo. Happy birthday to you. Stand by sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:47. Sa detalye sa Balita International, gindeklarar sa United Arab Emirates nga nalampuasan na nila ng COVID-19 crisis matapos naka-record sa pinakanubo nga positive case nagligad nga bulan. Subong nga tuig ikumpara nagligad nga tuig sa amuman nga bulan. Sino kay Abu Dhabi Crown Prince Mohammed bin Zayed, iya ginasiguro nga back to normal na ang paggawi sang mga residente. Apang kinahanglan implementaran jutay nga pagbag-o dala sang pandemya. Naibaloan nga 7 ka Emirates na naka-record na lang sa 200 ka positive cases sa bulan sa Setyembre nga pinakanubo. Gikan sa mataas nga COVID-19 positive record sa itong Agosto, tinalikdan nga tuig. Sa negosyo, ginpalayag sa Cebu Pacific nga may 6 na ka mga local government units ang wala na nag-require sang RT-PCR swab test result o kung antigen test. Ang mga pasahero nga padulong sa Cebu, Pagadian, Negros Occidental, Guimaras, Tacloban kag Butuan ang hindi na kinahanglan magpresentar sa negative RT-PCR swab test result sa ilang pagbiyahe. Sunod kay Cebu Pacific Vice President for Marketing and Customer Experience si Candice Iyog, pasiguro nila ipatuman sa gihapon ang health kag safety protocol sa piyak nga ginhalugan sa nasambit nga mga LGU ang ilang restrictions. Naibaluan ang mga pasahero padulong sa Pagadian ang dapat magpresentar sang valid government-issued ID, samtang ang iban nga probinsya ang nagapangita sang fully vaccinated vaccination cards nga nakakompleto sang second dose sang vaccine. 14 dias ang nakaligad travel coordination permit kag registrado sa staysafe.ph. Sa foreign currency rate, ang US dollar 50 pesos kag 74 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 35 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 52 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, ginabaligya ni soul and rockstar Tina Turner ang iyang music rights sa music company nga BGM. Sa pahayag, ang BGM nga ginapanagihan sang Bertelsmann AG ang nagpalayag nga sila ang mga partner ni Turner sa tanan sila nga music interest. Lakip sa kasugtanan ang pag-share sa recordings, music publishing, writers, neighboring rights, name, image, and likeness. Madumduman, dekada 80 sa ginlansa ni Turner ang iya solo career, kag mayara na sa 10 ka solo studio albums, 2 ka live
albums, 2 ka soundtracks kag 5 ka compilations kundi nakabaligya na sang 100 million records. Sa balita sa sports, liwat nagdaog ang Magnolia Hotshots batok sa Meralco Boats sa score nga 92-78 sa best of 7 semifinal series ang PBA Philippine Cup sa Don Honorio Ventura State University Gym sa Bacolor, Pampanga. Ginpakunahan ni Paul Lee ang Hotshots sa score nga 28 puntos. Nabudlayan naman ang Boats nga makabawi sa hampang ilabi na nga na-injured si Raymond Almasan, samtang na-reject naman si Bliff Hodge bangod sa 2 ka technical fouls. Madumduman daw man ang Magnolia sa Game 1 sa score nga 88-79 sadtong Domingo. Balita espesyal! Good morning and happy Saturday sa aton sining mga ka-action. Pila na lang di na to nga akong nga kopyagi naman. Pila na lang kadlaw action boy. Christmas na. 79 days! 79 days Until before Christmas Day. Christmas. Wow. Ay, dali lang. Kag sa paglibot-libot sa patrol, bala kagabi action boy, kada mo na sa nagabaligya sa mga lanterns. Ano na pwede nakakanta, kumukuti-kutitap, bumubusi-busila, yan ang indak ng mga bumbilya. Kikindat-kindat, kukurap-kurap, pinaglalaruan ang iyong mga mata. Gumukuti-kuti. Pero do wala pag nakaistorya ko to gabi sa ano, do wala pag sila binta mo alin Wala sa. pa. Do ka budlay gid Kabudlay pa na gyuro. ibinta sa bong, no? Yes. Good morning lang dyan ka Marilyn Cagroy Dormal, Venus, Merlita Condo, Giovanni kag Jenny sa Purok Sitio, Guaan, Barangay. Rin naman gina siguro na, bala na nga siguro doon, bala ni mo. Ano nga barangay? May barangay Silay, may barangay Silay, bla. Barangay sa Silay. Dos, bala nagigidos nga, sure, ang ina-text sa ako na. Yes. Kaya, hindi ko ano, ang nabutang di Sitio, Guaan, di nga barangay ini. Basta sa Silay. Basta sa Good Silay. morning sa tanan nga taga Talisay kag sa tanan nga taga Silay. Sa akon kumpare dira Arlene Buerom, greet ko lang happy birthday on air. Happy birthday Kapitan Arlene Buerom, kapitan sang barko niya. Happy birthday to you. Sang barko niya, hindi sang barangay. Abi ko sang barangay. Happy birthday Kapitan. yes. Ng amigo ni Sir Boy. Sang barko. Ano to man? Aha. Imigo sa ano? Kapitan ni Sir Boy, ng amigo sang barko. Ano man? Kapitan ni Sir Boy. Amigo ni Sir Boy nga kapitan sa barko. Na, ano naman, hindi wala ka pamahaw. Sige. Yes. Go na, sa aton nga. Sa aton nga balita special, Action Boy, mga pamaagi para dasig makatulog ang tao. Kahit isubong daan do, hindi mayo katulog, hindi mo problema mo. Yes. Ang una, Direction Boy, do mga trick ways ni sa try your best kuno to stay awake. Kung kapatuyo, kung gusto mo matulugan, tingwaan mo nga ma-stay awake ka. Kay do kuan kuno it fits Reverse? reverse psychology. Reverse psychology. Hambalon mo nga, hindi ko magtulog. Hasta nga, sige mo, Basta hindi ko basta magtulog. matulugan ka lang. Hindi ko magtulog. Amo na ako na Action Boy. Tulugan ka Yes, lang. I will not sleep over and over. Ay, okay lang ro nga hindi ko magtulog. Eh, kung I will not sleep over and over, ako budlay English blaw. Basta hindi ka rin matulugan. Lang, Kaya tululugo na din. Hindi ka magtulog, hindi ka matulog. Tapos sa uli mo, siningap ka, kuha ka na blang, pamuyaya, ka na blang, hindi mo kaya kung katulog. Sining ma'am, baling di matulog para matulugan. May amo na Action Boy. Depende yan pa sa tawa. Ang next Action Boy, squeeze all your muscles. Squeeze. Kisa namin man ang massage. Pamassage lang Action Boy. Galing kakap. Kakapoy kisa bala kung hindi bala ng home service ang massage. Kahit ma-drive ka pa kadto, tapos mo pamasahe ka, tuyo-tuyo ka na tapos masahe, ma-drive ka pa puli. Yan eh. Kisa namin man ang home Tawag mo lang si massage. Rudy Gonzales eh. Ha? Patawag mo si Rudy Gonzales. Pwede man. Galing likod lang na mahilot, isakot mo. Gusto namin yung whole body massage. Okay, para... Nakadlaw ko lang sa mga, kuhanin mo sa mga balita lang isa. Pareho sa Talk to the Nation, bala gabi, sa Talk to the People, bla. Namin ni Duterte na punta sa mall para bumili ng relo para sa kanyang ex-girlfriend. Ay mo. Talk to the People, yan ano niya, klase sa Nano, hindi ko chin. talk, do chismis to the people. Yo, tapos yung mga hindi ko kabalo siya siguro doon magtapulay, dapot siya siguro doon.
Ano? Do kinanto nga. Ano na yung presidente naman? Ano galingin ng ulo ko siya? Ay, ito ka perfect. Ito sa kambal. Kung nagkanto siya sa mall, kung bakal siya relo para siya ex. Ex-girlfriend. Ginamin niya. Grabe ba? Siling ko, anong labo? Wala gin pangalanan sa Ano mga nang mga ex. talk to the people man? Kaya istoryante nito, mo problema sa pungsod mo. Showbiz balita. Mga problema sa pungsod, mga paano nato Remedy. paano kita makarecover sa COVID-19. Mga tani, ang istorya mo sa tao, bla. Imo yung mga bakal sang relo sang girlfriend mo to sa kuan mo. Tapos hindi ko no kabalos mo tapungulay sila ni Gordon, hindi ko no kabalos si Gordon kaya dakot Ay, siya. naku, Chad. Oh my gosh. Tinaigo ka. Daw hindi nagito ka Joke. Hindi nagito ka hindi. Hindi amuaw. Tapos kilapit na lang man ang May 20. May 41 ka gali action boy nga pililian sa pagka-president. Kakapoy, ba naman libog ulo mo sa pilion? Ang next action boy. Hasta subong bala daw, hindi pa ko sure kung sino akong pilion ng presidente. Kaya kahulton na makumpleto. Kasi why pa man maka-file tanan no? Oo. May pangulo, kung may inimini na lang ko mo, kadamot dahil sa mga hindi ko kilala, wala sila. Galing kaya dapat, ang inyo sininga boto, hindi gid pag-uyangan. Correct. Amo na ako magpili ko, ginasiguro ko ginanay. Yes. Hindi Do ko your lamang research. inulsol sa uli. Kaya bisan hindi magdaog, basta while ako yung nagpili isang presidente nga, Correct. why nga palagpan. Do hindi ka maisip Hindi na, ako part. Yes. Hindi ako Oo. part sina. Oo. True. Amo na daw importante. Clear conscience. Ang next action boy, last, dasto naman ang iban, make your room colder, action boy. Yes. Kay- Aircon. Oo, kay hindi man gid sila nga do ka aircon gid basta bugnaw bala sa imo pamatyagan. Kaya ang balas ang iban base ang iban nagambal kung warm labaab. Labaab ang imo cozy room mo bala action boy kaysa amo na sa gambal nga namin na diguro tulog ay kay saktuhan lang init saktuhan ang bugnaw gali kay hambal nila action boy. Mas dasig makatulog ang tao kung cold kayo ang iya kwarto kay ang body temperature kuno ga-adjust sa needs sang lawas bala. Kay kung maghigda ka na kuno ma-warmer na imo sining body. Okay. 60 to 68 degrees gani. Ako daw, hindi ko interesado. Sinabla nga balan parte sa pagtulog. Kaya ako nga danya, bisang kapungko lang ko. Bayaan mo lang ko. Tulog kuya mo. Ako ya mo ni action boy ang akon sinigin ya kay syempre akong duty by 11 hasta 11 tapos 4 naman kisa sunlog wala ka duty ka sa patrol ka patuyo ka pag abot sa balay hindi Hindi ka mo matulog. katulog. Kaya tungod mo, kisa may araman, kisa nga daw sobrahan ka sa kapoy. Oo. Hindi ka katulog ay. Oo, tapos araba lang ginapaminsar ko nga basi magtulog ko, hindi ko wala kabugtaw alas 4 ko nga duty. Okay lang nang hindi ka bugtaw sa alas 4 mo yung duty. Yung line na hindi ka Hindi kabugtaw. Wala ka lain. Hindi ka na hindi ka bugta. It's better late than never. Pero kagi ko daan, nga manong newscast ko, alas 6 ako na bugta. Ay, sala si Eden. Bro, pag abot ni si Boy Duran, amo na sa computer. So, hindi siya dapat. Ano na mga kululbaan. Hindi dapat kaya sa computer, may hinay-hinay magmiya mo. Kay, Oo, yes. Hindi na kami kabaluya sa mga kung ano na da nga mga ginahimo nila sa computer. Galing kaya kung why ka mo. Meron isa na nga matiksan ako nga sir din ka na kay YC amo ni. Wala lang partner ko, wala mo na. So sabot ko di ka lingin ulo ko kung manong. Galain, di mo pa. Galingin na ulo mo, ari, di kami sa balay nga alas 6 na 5:50 bag ubugtaw, galingin mga ulo namon kung paano namon isahon ang tanan nga hiyo. Araw, pagpunta sa mall para tumingin ng relo sa kanyang ex-girlfriend, inamin. Ay, nakabongga to ha. Imuan to bala ano. Tingnan natin ang pulso ng bayan. Lingin ulo ko. Amo na sa talk to the people. Oo, amo na siya may talking with the people. May mga segue. Anyway, sa tanan dira naton nga mga nagasaulog sang birthday, happy birthday sa inyo. Ha? So standby na kita sa action hotline. Upod ka action art tayo hupon. Ang inyo naman din nga news team. Action, Eden Aboso. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon!